mo ng traffic ko kaya wala dira sang traffic enforcers mga ka-aksyon nga nag-manage sa traffic situation. Wala problema, kung da ka maglabay, bisa wala traffic enforcer, manageable ang traffic ko, dahil ka movement sa masala. Kamu magpayo sa iban, hindi sila magdilatar, hindi sa gusto, kung dra sila nagalusot na ka-aksyon sa area ng Laurel. Comparar, kung diri ka maglabay sa may bangga metal, may traffic enforcer, may traffic light, pero ang volume sa mga salakyan nga dra nagalabay, pero timang kadamo, ilabi na nga letter T intersection, ginadaya mga ka-aksyon, may salakyan nga lindigto sa may barangay Alihis, di malusot makadto sa may RPHS, o kung diretso ang ilan naman nga ruta pa barangay Mansilingan. Kung dra ka nga ruta, ang ginong-perspektaron, paglabay namon siningapon, kinabalaba na, sa nga pila sa mga salakyan mga ka-aksyon, nakabigdiri nga moderate heavy, tubtob heavy, sitwasyon sa traffic ko ang atong pagkabalan. On the opposite side mga ka-aksyon, kung narin ka din sa may Mansilingan, pakato ka dito papabalik, sa area sa Alihis, wala problema. Iban ka din nagkapangilihid, kaya kung gusto nila nga maka-shortcut sila, mas dasa kinagabiyahe, mga lihid kada, no? Paliko ka sa may bangga right turn ka, pakato dito sa may bangga Kore, kaya ang iban na nagadiretso sa bangga Kore para maka-left turn sila pa libertad. Iban mga ka-aksyon, ang ilo din na technique is nagaliko sila sa may roads ng Pentavilla subdivision, first, second, third, may available na ng lane, and dahil sila nagalusot, din may isa kabangga sa may Pentavilla, dahil naman sila diretso. Or ang iban mga ka-aksyon, galibot gidya, diri na sila galusot sa may third road or the road basta diri, and then may Pentavilla nga bangga, maliko sila mga ka-aksyon dito sa area sa barangay Takuling at tubang sa Bamsi, then sa tubang naman sa elementary school, dito na sila malabay mga ka-aksyon, then another right turn pabalik diri sa may Takuling Road para mapipili sila right turn pakato police station number 6 o kung left turn palakson. Pero kung ako papilion, advisable sa paglabay namon sining hapon, mas traffic to this area sa station 6 kung mga ka-aksyon na pinakang pulso sandalan, ongoing ang pagkayo, lalabot sinadira, damo gin mga salakyan nga halin sa may libertad, ginagapagwa pa kada mga metal, nga dra nagalusot. Whereas kung diri ka sa area sa Lacson, magsaysay Lacson, dire-diretso na Hernaes, Lisaris, mga ka-aksyon nga area, pagkado diri sa Gonzaga, Rosario, Lacson, sini nga hapon. So far, ang panahon sa syudad sang Bacolod, medyo magulugal umon, especially dito sa southern portion sang syudad mga ka-aksyon. So expectaron nga sining hapon, basi may mga pagtulo-tulitik, kamadra kikina, paglabay namon sa pinaka areas, medyo nagatulo-tulo mga ka-aksyon ng kalangitan, nagatulo-tulitik, no? Pero hindi kimatamtom sila sa Baskog, mga ka-aksyon. So far, ang mga pinakaling na sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod subong hapon mga ka-aksyon, kung presyo kita sang gatong ang aton pagambalan sa Gapon nagamboy 50 pesos, ang pinakabarato nga presyo sang crudo 50 pesos and 95 centavos mga ka-aksyon sa may crudo ina, ang mahal-mahal na gadangat 52 pesos and 20 centavos mga ka-aksyon sa syudad sang Bacolod ina, average price ina sang pila ka mga presyo sang crudo. Sa may gasolina, ang naghamboy mga ka-aksyon 62 pesos subong and 10 centavos, nariman diri 64 pesos and 30 centavos, kag naraman presyo sa gasolina depende may unleaded may premium kaysa nga nagadangat 65 pesos and 30 centavos mga ka-aksyon. E kung madumduman, tinalik na nga Martes, nagpatigayon sa all-price hike na apektado din man sa Gyapon sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. So far, mga pinakaling sitwasyon sa aton palibot sang syudad, sining hapon mga ka-aksyon. Sa totalan nga mapagpadamati, basta masining panahon namin ginmanhigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagamalan, isa rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Amo dere sa may sunod sa nga Bacolod kon amo kani ginalukdo nga problema dali ni mag init imo sa nga pinsar o kon paminsa ulo. Para hindi ka mo madasig mainit ang pagpinsar ulo nyo. Hindi ka mo lang nga siling karamilang pamuyayo batian sa inyo sa nga sungad. Aragin na rekomendar ko sa inyo, cleansing, nourishing, kay balancing. Dapat balanse ang imo sa pinsar, balanse ang pamatsagan sa lawas mo.
Why si Iban kundi ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang sobra ginabuhidan ang kulang ginadugagan tatak. Evergreen Herbal Capsule darong sobra. Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine. Acid, constipation, kay ban pagid. Ang kulang naman nga dapat dugangan nga nagaresulta ini sa nagaraang lain nga balatian. Kakulang sa vitamins kag minerals. Damo-damo na sa mga butika diri sa Negros Occidental kag Bacolod City ang pwede mabak Alas 5:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nila pagpanumalik ha, ibalon ta na detalye sang balita. Alin sa Bacolod City Hall, stand by. Sa live stream, iyak na sa laga ng monitora si Hineda Ordonez. Good PM. Si Yvonne Boiser. Good afternoon. Okay. Ana Senoro. Tamyaw ni Milay Oligo, si Vanessa Star Mayo, Jenky Dialagdon, Yvonne Boiser, Marilyn Tibag, Noel Amar Alex Montes, Manju Arnejo Araban, okay, Melvin Peñafiel, okay, Bani Cafe, sa Barangay Tangob, Milay Oligo, Ted Chode Plisario, sa Marul Astlang, Konhalin, Manila, magabot sa Bacolod, kon i-quarantine pa, fully vaccinated na. Basta fully vaccinated ka, may card ka na, no? QR coded. Fully vaccinated. Meron nga, kung ano mo mayara sang vaccinated flights na, no? Ang Philippine Airlines. No need na, no? Basta fully vaccinated ka. Judith Calvez Pamposa, good evening, Action Marlon, from Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob, Bacolod City. Oh, hello daw. Sa Ramilo Village, sa Barangay Tangob. Kamusta tanan nga mga pumuluyo dira no sang Ramilo Village sa Barangay Tangob. Ako sa di ka barangay. Alex Fuentes, okay, listening and watching. Philip Arosagay, mayong gabi si Muda, okay. Rosel Fulgencio, Susana, gabonitor lang kami, Barangay Pantaron DSB. George Gargar Siran, mayong hapon, okay, thank you. Maria Teresa Hofilinia, Evelyn Ipomosero, stay safe. Maria Teresa Hofilinia, thank you. Randy Artiaga Santisas, always watching and listening. Elizabeth Balakagamala, good afternoon. Jan Salmete Isiha, good afternoon. Nagapamati kami di sa Barangay Gintubhan, Banwasang Isabela. Nga maulanon nga hapon, gaulanda, Joan Salmete Isiha, gaulan sila to. Jonel Halyorina, mayong hapon, kay Gabanitor Live. Lynn Rose Benedicto, tamiyaw ko lang mga upod ko nga driver dari sa airport Singkang, ruta si Nonoy Benedicto ng Galia. Okay. BT Santero, mayong hapon monitor kami, Pasig, Manila. Merle Gonzaga, thank you. Ray Baryoga, si Melody Calvas, good afternoon. Thank you. Ayabana, balikan ta naman dugay-dugay.
desisyon kag guidelines sang NIATF angot sa pagbaligya sang firecrackers ginahulat pa sa talatapan ni Executive Assistant Erne Pineda. Bagulo City Hall nga balita, Action Art ngayong hapon, please kabin. Action Marlon, ginahulat pa karon ni Executive Assistant Erne Pineda nga magahimo sa desisyon ng National IATF angot sa pagbaligya sa palupok contractors kung bala ini sila aksyon Marlon magpanugot sa mga negosyante sa palupok, especially nga nagahingampot na sa bulan sa Disyembre. Dugang pa rin ni Pineda nga magluwas sa National IATF kung yung kaso giman mga tag sa green light diri sa sulat sa Bacolod ang sangguniang panunsod kag talatapan sa alkalde ang kinanglanman nga
hatag isang approval, no? Kag of course isa diri nga gina-expect ya kung in kaso madayon ginaman amo ang regulasyon na pagpatuman sa health protocol sa mismo firecracker zone. Dahil sila ni Pinida, initalan nga mga ginaayo. Kaya in fact, may mga nag-contact na sa iya nga grupo sa mga negosyante nga nagbaligya sa Palupok na nag-expect na kung tani madayon lang ang ilang pagnegosyo sa bulan sa Disyembre. Yaring palayag ni Executive Assistant Ernie Pinida. Masulat anay liwat so that nga ma-appeal sila, so that nga makabalo ang aras ng mga panunsod kag para nga ma-endorse man nila sa EOC. Importante ang guidelines pa sa nasyonal among ginahulat namon, pero daw wala man iba niya guidelines pa. Ang importante kung magbaligya sila, ma-observe ang health protocol. Kung luwas lang, kung may mahulog nga guidelines alin sa nasyonal, kung ano ang magiging sitwasyon sa aton nga mga firecracker vendors. Kung i-allow bala o kung hindi, pero nang kung i-allow it man, ang importante kabalo ang aton nga mayor, ang SP, kag ang aton nga EOC. Ang parayag ni Mr. or the Executive Assistant Ernie Pinida, ang action at tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Art, las 5:41 Action Radio Philippine Standard Time. Ay saman ka tranlopang doon nga balita sa diri sa lokal. Dumduman nyo may ara sang 60 ka mga empleyado, no? Empleyado sang Bacolod City Water District kon Basiwa. At isubong ginatawag na nga Basiwa Prime Water. Di ba lagin declare sila ito nga redundant? Amo ito nga nawadaan silang trabaho. Nag-file sila sa reklamo mga ka-aksyon. Tub-tub nga naglabot sa punto nga ang Basiwa nag-sumeter sa motion for reconsideration o kon MR mga kaaksyon. Ang balita diri nga ining MR ang motion for reconsideration again file sa nga Basiwa may kanta na rin sa nangin desisyon blato sang Civil Service Commission Region 6 nga dapat i-reinstate ang ginkakas nga kapin sa 60 ka empleyado sang Basiwa. Ano ang balita? Ginbasura, gin-deny ang ining MR motion for reconsideration bangod sa kakulang sang ginatawag merito, lack of merit. Sa jagi na daw, butang diyo sa dispositive portion sang sarang desisyon, wherefore the motion for reconsideration of Michael Soliva et al. Of Bacolod City Water District, Bacolod City is denied for lack of merit. Accordingly, CSC RO number 210015 promulgated on August 20, 2021 stands. Anong masunod sini? Amo na ding patimaan kag panugod nga makabalik ining tuod damo-damo na rin sa senta ka mga empleyado sang Basiwa. Natabuan pa nga pandemya kita. Sadya gini sa ulihi daw. Sige, karon sa aksyon na Farming Live with aksyon na Brian Morden, may dugang development ini nga balita. Nagapagita ka mo bala sa Sa pagbalik sa inyo sa nga palatuntunan, balik man nga report sa patrol with Action Jan Diaz. Alas 5:45.
Okay, ang nagpadaladugan sa ilas na mensahe sa live stream. Sige, si Chiodi Plisario. Salamat. Okay. Sige. Ray Baryoga, Melanie Calvas. Si Jedeline Banduha, good afternoon. Thank you watching FB from Quezon City. Si Homa Lumina, good afternoon. Thank you, Homa Lumina. Afia Kimiriban, good afternoon. Araman si Na Ino LNJ. Sige. Shane Anthony Aksamalon, good PM. Watching live sa New Jersey. Pa-shout out lang ko na sa family Lipania. Thanks and God bless. Okay, happy listening ko na sa family Lipania. Thank you.
Sa mga high blood sa mga diabetic aton balikan tang patrol, no? Detalye sa natipon nga balita ni Action na John Diaz. Action John, sa balik ka report, please, Kevin. Sinigla nga hapon Action Mar, duha ka mga persona ang nagkaladakpan sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod sa ginpatigayan nila nga separado nga bypass operation. Ang isa, diri sa area sa station number 7, siliman nga hapon din kandak dahil sa area sa Puro Kabugason, barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod, kung sa diin Action Mar nadakpan ining isa ka lalaki nga ginkilala kay Philip Ronquillo alias Pawing, 38 anyos, residente mismo dira sa Puro Kabugason, barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Sa tundri nga pagpakingaot kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7, iyagin payag nga sa sinimana naman nila nga gina-osisa nga gina-monitor ng Sir Ronquillo matapos sila makabaton sa reklamo sa mga parokyano kung sa mga residente sa lugar nga ini ko nagaduso, nagapagamit man sa illegal nga droga sila mismo nga ginatiniran. Gilayon nga ginkandak sa mga kapulisan ng test by ang intelligence monitoring tubtob nga napamatudan nga isa nga nagabaligyagin man sa illegal nga droga gagkaina ginkandak ang bypass operation positibo nga nadakpan si Ronquillo Action na Marlon. Nakuha siya posisyon kag control ining 7 tanan sa gramos sa kinasuspetsuhan Shabu kag basiya ng DDB value nga 6,8 pesos kada gramo ini Action Mar ang may estimated market value ng mga 47,000 ka pesos. Nakuha tong isa ka bag kung sa rin nakita ng illegal nga droga kagiring 318 pesos na marked o kung na proceeds sa pagbaliga sa illegal nga droga sa nakalailaing nga denominasyon. Sunod rin kay Bonilla, ining si Ronquillo Action may sadto kaso na nga pagbalapan kalayig na dumili sa pagbaligi kapag upot sa illegal nga droga, balik kay tinaka-apply ba sa bargaining agreement na hiliway gikan sa prisuhan Action Marlon. Bali nga tol sa kung dyan nga subject sa bypass operation, pila na naton ka siliman na ginamonitor kay nga ton nga mga kungruyo na nagreklamo nga nagabaligya siya balik. So ang check natin sa record, na-file ni sa Dalisang Seaman nga kaso sa violation of 9165, Section 5, 11, and 12. So, siguro naka-avail niya sa provision. That's why nga 2021 subong, mga 5 years, wala siya. So, nag-panta ni sa Dalisang provision, naka-provision sa provision. Galing lang kahit sampai padayon sa provision, continuous nga po ng operation. That's why pipilan natin sa atin na iba-iba siya. Subukan natin niya po na bigayon ng ating iba-iba operation. Action Mar batihan si Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7. Siniman nga po mga pasado las 4 ng takna nagkandak sa bypass operation ang police station number 4 sa pagpanguna ni Police Major Richie Guhe. Kung sa Action Mar, nadakpan nila babahi na naman ini, no? Isa ka babahi dara sa area sang Puro Cubay, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Ang subject sa ilabay bus operation ang ginkilala kay Jacqueline Bulao, 40 anyos, kag-residente mismo sa Muman nga lugar. Sunod rin kay Police Major Richie Guhe, ini siya ginakabit din ang street level did identify drug personality nga nagabaligas mga parakyano mismo. Na-recover din sa posisyon kag control sa inadakpan ang duha ka nagko ini kay isa ka palabang associate sa illegal nga droga ang palaba mo ning bypass item. Ginabruban pa nagabugat ang 4 gramos kag masiyan man ang DPV. Ini ang may estimated market value Action Mar nga nagadangat sa 27,200 pesos. May nakuha man din 500 pesos nga marked money kag ining isa ka kahita nga may pink stripe nga nakuha man sa posisyon kay control sining nadakpan. Ining si Bulao ang karon dra preso sa custodial facility sa station number 4. Sa Ronquillo naman ara dira sa backup 7 buwas ining mga nagradakpan na hingagawon kung nila kung tayo file ang kaso pero most likely sa Sabado na nila sa Action mga file ang case bangod nga holiday buwas nga adlaw 3 sa may probinsya sa Negros Occidental. Pero depende na
kay ginadak naman to nila ang tanan nga mga ebidensya. Hindi pa idalam na sa crime laboratory ang mga na-recover nga illegal nga droga. Sa totalan nga mga kaaksyon sa pagpahuli sinatag sa kamapulian, hindi pagkarintana. Magpaligo, magparibin, o kung nagpangilam o sa mga kaaksyon, nagubikaw kita sa anumang mga kagaw kon viruses, yung mga himo makatugas sa malbatian sa atong kinawasan. Magamit mga kaaksyon sa Zanco Plus Subalso. Kung magpaligo, dapat siguraduhin mo nga bungi mo ginagamit 100% natural, puro herbal. Atong gina-endorso, magamit sa Zanco Plus Subalso, pamakala sa mga malapit na baligyaan sa inyo tagsa ka mga lugar. Sa tunman mga kaaksyon sa mga panahon, ang COVID-19 nga balatian, atong sa gihapon ginakabalakan, pabakuro ng resistensya, magtumar sa madagad lang tanan sa Zanton Plus Gold mga kaaksyon. Ang Zanton Plus Gold, himogikan sa naglain-lain nga mahobal extra, kaya sa Marguso, Aos, Carolina, kag iban pa. Ganun pang ginalot nyo mga kaaksyon, magbakal sa Zanton Plus Gold sa mga butika, 1450 pesos lamang kada kapsula. Reta sa patola sa taglibot sa Makomedaksyon, John Diaz, una sa Makomedaksyon, sa Makomedaksyon Radio. Mag-live Other time. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ay ibang nga balita may tabalabutan tutok karon sa Aksyon Firing Line, las 7, top 9 with Aksyon of Brian Borden. Aksyon Reports after Operation magabalik boss. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.